level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Mayang hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Webes Petsan 9 na kita karon, no? Sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Baho pila na lamang kaadlaw na bilin kag Christmas na, no? Ka exciting and at the same time daw ka sako gid, no? And at the same time na gina-look forward ginaton mangod kay this is the most wonderful time of the year. How many days to go before Christmas, mga kabombo? Today is December 9. So 16 days to go before Christmas. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa aton sini iya nga mga kabombo, no? I-enjoy na lang naton ya ang aton sini Christmas the way as it is, no? The way it is, mga kabombo, no? Kung ano lang da amo na ginatawag nga the power of contentment. Kung ano lang da ya kinanglan maging kontento kita kung may ara ikaw dira nga gihuon sa adlaw sang Pasko or bisan pa earlier at that, no, sa Christmas Eve may salusaluhan kita yang magpamilya ya pasalamatan tana, no? Ang importante maka panumdum kita or maka arab lang maka muni-muni kita bala, no, sa isa sadto ka bes nga tugyan sang mahal nga amay sa langit ang sini nga one and only Son, Jesus Christ, no? Once lang to yung natabo, hindi na pwede masulit, no? So once gin padala sang Diyos nga amay iya sinibugtong anak para lamang mabunag diri sa kalibutan kag agod nga mahatagan kita sang panibagong kabuhi, panibagong paglaom, panibagong tsansa, no, sa mga maluyag magbag-o, mga kabombo, no? So ang ining bulan sa Disyembre labi na gid sa aton sinibase sa aton siniiya nga namatan nga tradisyon, no? Petsa 25 sa bulan sa Disyembre ang pagkatawo o kung pagkabunag sa aton siniiya nga mahal nga makaako, no, our Lord and Savior Jesus Christ once nagkari diri sa kalibutan, no? John 3:16, for God so loved the world
that he gave his one and only Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. So sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si Masuki, ang aton sini iya nga pinaka-essence, no? Ang pinakabuod sang sini nga celebration, dumdumon ginaton. And we should be very grateful and thankful to God the Father nga hatag niya ay si bugtong anak sa aton, no? Kabay pa amo ina ang magapangibabaw, no? Ano ba lang ginadala ni Jesucristo sa aton? Sa nasiling ko na panibagong paglaom. Peace on earth, no? Ang kalinong kagatawhayan. Inner joy, inner peace, tanan-tanan, no? Sa pagdumdum naton sa iya siniyang pagkabunag diri sa kalibutan. Kabay pa amo inang aton sa ipangibabaw. Number 1, pagid, another is genuine kind of love, no? Una kita nga higugma sang Dios. That is why nga hatag niya ang iya sinibugto nga anak si Jesus para lamang nga ipabatsyag sa aton, para lamang nga i-prove sa aton kung ano kita kapalangga sang Dios, no? Ang iya sini nga everlasting love for us, His children. Genuine kind of love. When we say genuine, tutuod gidya mo, no? Real kind of love. True kind of love. So kabay pa kita nga gintubos sang iya sinibugtong anak si Jesus, kita man ang mangin bearer sa ginatawag nga gugma, no? Ipangibabaw naton ang paghigugma sa siningag kalibutan. Siguro bisan ara kita sa tunga sang kapigaduhon dulot sang pandemic, bisan ano lang dira nga mga trials in life, kung halos tanan kita ang magasunod sa luyag sang Dios sa aton, nga mangin tagdala kita o kung bearer kita o sa mga standard bearer kita, no, sa iya sini nga paghigugma. Siguro daw ang mga problema, mga trials sa bugos sa kalibutan, no, mabuhin-buhinan ang ginatawag kabugat, no? Kaya when there is love, there is understanding. When there is love, there is support, supporting one another. When there is love, there is peace, no? Kung ang ipangibabaw naton ang pagigugma, mga kabombo, no? Wala sang imposible nga wala sa imposible nga hindi naton maangkon, mga kabombo. Kay nagahigugmaanay kita sa isa kay isa mo, no? When we love each other, we support each other, no? Hindi lamang sa sulod sang pamilya. Although ngati kinanglan una initanan sa sulod sang pamilya, no? Ang charity begins at home, no? Kinanglan dra gid una kay wala sang pulos kun ang imo sini pamilya sa sulod ang hindi man amo ang nagakatabo, pero sagwa ti amo kaniya, amo kani ka maalwan, amo ka sini ka mabuot, no? Amo ka sini ka generous, no? Amo ka sini ka mapinalanggaon, reaching out other people, although it's good, but it bounces back sa imo sini iya nga ginatiniran, ginhalinan nga amo ang imo sini nga pamilya. Kabay pangadra kita yung mauna. Lord, teach us, no, to begin ang aton sini iya nga ministry sa kalibutan, pinaagi sa aton sini nga pamilya. Kay mabudlay, no, bisan ang aton si pamilya hindi amo nagakatabo. So paano kita maka-reach out sa iba, no? Hindi kita makahatag sa kon anuman nga wala sa aton. Okay? Mga kabombo, kabay pa ang aton siniiya nga pag muni-muni, no, sa matudtod nga essence, sa matudtod nga mensahe, kun nga ang nagkaridiri sa kalibutan once ang bugtong anak sang mahal nga Dios nga amay sa langit, no? Kabay pa, let us propagate love, peace. Of course, tao man lamang kita. We are prone to be hurt. No, we are prone to commit sin. Pero let us always remember, let's go back to the very basic. We are all children of God. God loves us so much. That is why we should love one another too, no? We should forgive one another.
no? I-propagate naton ang gugma ini lamang sa sining palabuton nga Disyembre 25, no? One way of saying I love you is to give gifts. Why not? Pero kung wala sang regalo, okay lang. Importante, no? Ang imo siniya nga pagpabatsyag, sang pagpalangga, paghigugma para sa isa kag isa, mga kabombo. Okay na kita dira, no? Kabay pa ang mga pampag-good vibes ni Miss Jazz. Ang the true essence of Christmas, and that is Jesus. Jesus is the reason for the season. So advance Merry Christmas mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamatiho, sa aton sini nga mga suki. We are all wanna greet to from Bombo Radio Philippines. Daw kanami sang aton sini nga Christmas ID mga kabombo, no? Nag-advance kita sa pag-greet sa inyo. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Baong aton siniya nga mga suki ara na gidho dira sa may YouTube at the same time sa aton siniya nga Facebook Live mga kabombo. Ara na gid sila ang aton siniya nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe sa Facebook Live. Sige. Ara na si kadamo na gid sa ila gani ho. May hapon dira sa inyo. Si Tatsuki Tantiado. Good afternoon, Miss Jazz. Amo na tawag sa Dios ang hindi. daw suli sa imo. Tatsuki Tantiado. Sa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Obra lang gid kita sang arang, no? Ubra lang gid kita, ara lang si Jesus gabulig sa aton. Nasa tao ang gawa, nasa Dios ang awa. Amo na Tatsuki Tantiado. Sige, thank you so much Tatsuki. Sumuman si Sheila Diego Cabalpin. Hello Miss Jazz, good afternoon. No, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sumuman si Lisa Canson. Good afternoon Miss Jazz. Keep safe always and God bless you. And of course, Juvie Sarge Amodente. Good day, Miss Just watching with you. By the way, we have a date with Ma'am Juvie Sarge Amodente. That's gonna be tomorrow. So, maiden presentation sa aton siniya nga Christmas around the world, no? Ang aton sini nga Bombo International News Correspondent, mga kabombo from all over the world, no? So gani ang pagpangagdama namon sa inyo kung kamo ay may mga kilala dira, no? Pwede gid sila ya maka-share sa ila siniyang eksperyensya dito sa iban nga makapungsuran sa bugos sa kalibutan kung paano mag-Christmas, celebrate Christmas ang ila siniyang pungsod nga gina-estaran subong, ginatrabahuan, no? Just like Ma'am Juvie Sarge Amodente. Tomorrow sa Bombohane Big Time, mga kabombo, maiden presentation for the three mga sa aton siniihan nga mga public affairs program sa Bombohane Big Time, Bombohane sa Udto, kag sa Zona Libre. And from then on, from tomorrow, December 10, until December 25, mga kabombo sa Christmas Day, every day, 3 times a day, makapanglugayawan naman kita sa bugos nga kalibutan kung paano sila mag-celebrate sa Christmas. And this time, it's gonna be something new. It's because nga mismo sa mga bibig, sa mga pag-istorya man, sa mga taga dito, sa among nga pungsod, labi na gid sa aton si mga kauturan all over the world. Just like Ma'am Juvie Sarge Amodente, live tomorrow, si Ma'am Juvie Sarge Amodente, together with Bombo Erlene Bayanita, no, maga-share sa iya siniya nga malipot lamang, no, nga mga ang eksperyensya dito for how many years na si Ma'am Juvie Sarge Amodente naga-estar ka naga-obra dito sa may New Zealand, no. Thank you so much Ma'am Juvie Sarge Amodente, together with isa pagid, no, nga nagpadalaman sa iya sini nga experience dito sa may New Zealand, no. Duwa sila ni Ma'am Juvie Sarge Amodente. Dito sa may New Zealand, another one, si Darwisha Lebrando, no. Upod taman diri sang una sa Bombo bilang trainee nato, no. Kag gapasalamat kita
nga ara sila nga magabulig man, no? Agod nga mahataga naton sang from the horse's mouth, ika nga, no? Kung paano mag-celebrate aton si makauturan sa bugos nga kalibutan. So it's a date, mga kabombo, no? Starting tomorrow. And then after December 25, from December 10 to December 25, December 26 until January 1, 2022, mga kabombo, ang ato naman sini nga New Year around the world, together with our Bombo International News correspondents. Hibaloon naton, no? Ang ilan sini nga pag celebrar man, kung paano sila mag-celebrar sang New Year this time. Upod sa aton si makauturan, nga dito na sa nagkalilain nga pungsod sa bugos nga kalibutan. Si Sir Ivan Cerveza together with Joyce and Tata Eddie dira sa may Bagroy, Bago City. Good afternoon lang dira sa inyo. Sa tanan nga nagaparesent na diri sa YouTube channel, ara man si Candelaria Empalmado. Wow, si Candelaria Empalmado. Miss Jazz, good afternoon dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Clinea Aculador, more power to your program, Miss Jazz. Permigi kami kapamati. Mary Jane Ferrer, good afternoon kasi Nanay Feli, Manong Oscar, Tez, Boyet, and Marisa at sa tanan nga taga Purok Laurel, Mansilingan, Bacolod City. More power and stay beautiful. Thank you. Candelaria Empalmado, please greet my family in Villa Angeles. Empalmado family. Si Clinea Aculador, hello Miss Jazz, good afternoon. Palio greets kay Efraim Juarez. Okay. Subo man si Abigail Marinas kag si Isabel Cantila ang aton diri iya nga mga suki gid sa YouTube channel. Kung wala pa kamo naka-try no sa pag-check nga ara na kita sa YouTube channel or ara kita sa YouTube via the YouTube channel of DYWB Bombo Radyo Bacolod, no, come on, try to check it out. And don't forget to share and to like and to subscribe, and don't forget also to click or hit the notification bell below. Ara na kita sa YouTube, mga kabombo, wala labot sa aton siniiyang Facebook Live. Halin sa kay Romary Tilano, good afternoon Miss Jazz, listening to your program from Sipalay. Merry Christmas to you. Okay. Likewise, Romary Tilano, advance Merry Christmas. Sa tanan naton nga makauturan, si Isabel Cantila, amuman, Miss Jazz, advance Merry Christmas to you. Kay sa tanan man natag palamati sang Bombo Radyo Bacolod. And more power to your program. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Ari anay hong aton siniiyang Afternoon Delight. Afternoon Delight. Ang matahong abahanon mga produkto sa Bombo Music Festival, that time Ilonggo Music Festival, that year 2016. Sa napromisa ko na kay this is our third day, 3 consecutive days, mga kabombo. Naging pabati naton ang mga abahanon sa aton siniiyang local composer, si Sir Edgardo Miraflor Jr. Una to, ginpabati naton ang Someday When I Am King. And then kahapon, ginpabati naton ang No Batteries Required. Isa pagid nga ginapabugal naton, no? Nga produkto man sang aton siniiyang Bombo Music Festival 2016. Isa pagid ka ambahanon, gaging produce, gaging compose ni Sir Ed Miraflor Jr. Ang bahanon 2, mga kabombo, no? Gin-interpret ini sang duo or duet ini nga klase sang kanta, Charles Kevin Tan and Alexis Perales, mga kabombo. Ang bahanon 2, what good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you missed? So tell me why
Ain't got no rhythm, just blue. Who am I? No, there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without you? La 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 la. Yan yung mga kabombo, no? Aton pamatian kailan tawon sa Facebook Live. Ang mahanon, 2. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blue. Who am I? No, there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams when there's no one to share? What good is this life when there's no one who cares? Ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Perfect beach. Come back and make me complete. Do, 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 do. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. Tell me why ain't got no rhythm, just blue. Who am I? No, there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life complete. Wow, katahom-taho mga kabombo, no? Come back, come back, come back to me. Come back, make my life complete. Para gid to sa aton sa mga pinalangga nga matag palamati
sa aton siniya nga mga suki. No, nagapa bulubog now, nagahilay-hilay. This is the proper time to unwind, mga kabombo. Diri sa aton sining lighter side of the programs and DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Mami Annalie, ara gid si Mami Annalie nagahilay-hilay gido. Sunod pa kay Mami Annalie, mayang hapon sa imo Miss Jazz, galantaw ko diri samtang nagahilay-hilay. Good for you, Mami. Mami Annalie, kinahanglan magahilay-hilay gid kitaya parang hilay-hilay sa payag nga gamay. No, parang makaulo unwind kita kay kinahanglan ang aton siniya nga lawas ya amligan tagid, no? Daw kaangay man sa aton siniya nga mga body organs nga just like our heart, it is the only one we've got, no? So kinahanglan amliganta ang aton siniya nga kabuhi ang aton sini nga lawas. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako na isang pila ka mga panumdom. Magabalik ang atong palatuntunan pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakalipas. Sa takdang alas 2, mga kabombo, pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, no? Ulu-unwind kita diri, relax sa aton sa palatuntunan kahapon lamang. Dugay-dugay ato na pagabasaw ng kasaysayan. Do kay unique sang true to life story naging paambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang ang code name sa aton sining letter sender. Ang iya sa code name nga nagasiling Puzzle Dazzle, no? Di ba may Razzle Dazzle, no? Pero ang aton sining letter sender nagapakilala lamang sa iya sining code name nga si Puzzle Dazzle, no? 27 anyos sang banwa sang Murcia. But before that, mga kabombo, si Agnes Valdez, hi, Miss Jasmine hapon diri sa syudad sang Bago. Leovel Rodriguez, pa-shout out Miss Jas from Bago City sa Bantayan Park. Rowena Frias, may hapon Miss Jazz. Ari lang kami agapamati sa imo, great ko lang Frias family sa Santo Niño, Bacolod. Subong man si Carl Arfed Sola Hamandre, kag subong man si Shirley Emperado Taparan. Good afternoon, Miss Jazz. Nagapamati kami sa imo program kada hapon. Leo Vicentino, siyang Pulupandan. Good afternoon. Ana Sinoro, matugnaw nga hapon, Miss Jazz. Yes, it's indeed kind of cold afternoon. Do kanami man no, kay makapulupahuway kita kon mabugnaw ang palibot. Mabugnaw ang klima. Yari anay ang aton sining kahapon lamang today in history, mga kabombo. Ang aton siniiha nga pag balik sa makadali sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang today in history. Very interesting ang aton sini kahapon lamang today in history, mga kabombo. Kay of course, no, kabahin sa aton siniiha nga pagpabilin nga mangin matawhay ang aton sini nga trafiko sa tunga sang dalan, amoy ning aton sini nga traffic lights, right, no? Ang pamangkot san ugid nagsugod, san ugid gin suguran ang pag-usar sang traffic lights man. Amoy ini karon ang aton sini nga makadali, no? Panumbalikan ang ini nga world history kay sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, mga kabombo, Disyembre 9 sa itong 1868, mga 153 katuig na nakaligad, ang mga memorabilias ko dira, ang mga photographs with these memories, no? Black and white, bada kalabanan ang gingamit ko. It's because nga ti amo giniya ang first ged nga mga lugar kung sa diin una nga butangan sang traffic lights nga ni. So that was the same day today, mga kabombo, December 9, no? Sang tuig
1868, mga 153 years ago, sang ang pinakauna, the very first installation sang traffic lights. Pinakauna nga traffic lights sa bugos sa kalibutan ang gin-install sa gwa sang palasyo sang Westminster sa London, England. No? The very first traffic lights are installed outside the Palace of Westminster in London, resembling railway signals. They use semaphore arms and are illuminated at night by red and green gas lamps. No? Ang ining aton sining traffic lights, mga kabombo, pinakauna nga natabo dito sa may London, England, no? The very first installation sang amo nga traffic lights, mga kabombo. Kung maghambal kita traffic lights na nasiling ko na, no? Pwede man naton mahambal ini nga traffic signals, stoplights, or abi ninyo panuwag niya gali sa South Africa, no? Isa sa aton sinakadtuan sa aton siniyang Christmas around the world, ang pungsod South Africa. Dito, panawag nila sa traffic lights siya, robots, no? Robots or stoplights. Kag amo ini ang naga-signal, device ini nga naga-signal agod nga ma-traffic bala, no? Ang mga position sa mga salakyan sa ilabinigid sa road intersections, no? Sa tunga sang duha ka naga-cross nga mga thoroughfares, no, sa main roads or main highways, no, sa road intersections, pedestrian crossings, kag iban pagid nga mga locations to control the flows of traffic, mga kabombo. Before syempre may mga traffic enforcers sa wala pa iniiya, mga kabombo, invento ang traffic lights, no. So ang pinakauna nga traffic light, manual pa ini nga ginaoperar sang gas lit signal gin-install dito sa London. That was December 8 of 1868. The same date today, no? Abi ninyo mga kabombo, atong manual pinakauna nga traffic light nga gin-install dito sa may Palace of Westminster sa London. Abi ninyo bangod kay ginaoperar pa ini mga kabombo sang gas lit nga mga signals. Abi ninyo, after a month nga gin-implementar ini, mga kabombo, nag-explode, naglupok pa ya ang amo nga very first traffic light dito sa may London, no? It exploded less than a month after it was implemented. Abi ninyo, na biktima pa diri ang policeman operator, no? Kay paglupok sa pinakauna nga traffic light agin install sa dalan sa may Palace of Westminster sa London, mga kabombo, ti ara daang policeman operator mo, ti amo to na igo siya sa paglupok sang manual pa yang nga ginaoperar sang gaslit signal sang amo nga very first traffic light. Rason man sa naglupok ini, ahay na igo ang police nga ara sa amo nga area. Si Ernest Serene sang Chicago, amo ang nag-imbento kaya nakaangkon sang patent sang pinakauna nga automated traffic control system sa tong 1910. Kag ini ang nagausar sa mga words nga stop, proceed, although neither word was illuminated, no? Kaya ang traffic lights naga-follow ini sa bisan diin nga lugar sa bugos sa kalibutan, may ara ini sang universal color code nga naga-alternate sang right of way accorded to users with a sequence of illuminating lamps or LEDs of 3 standard colors, no? As we all know, kabalo naman kita kung ano ang 3 standard colors. Ang green light nga naga-allow sa traffic to proceed sa ila sinikadtuan nga direksyon, no? When we say green light, it means go. Ang red light, no? It means stop, no? Naga-prohibit sang any traffic from proceeding, no? That is why magapula na siya. Ang amber light o kon ang orange light or yellow light,
amo naman na siya ang nagahatag sa aton sang warning or signal nga dali na lang no mag-red. That is why you have to stop. Kung kaisa ginabit ang light sa sa orange light or yellow light, that is why kung kaisa may pagbunggoanay sa tunga, no? Beating the red, green, and orange light. So, amo ni mga kabombo, ang aton siniiyang kahapon lamang today in history, at least nakaibalo kita sa pinakauna nga traffic lights na gin-install, that was, mga kabombo, 153 years ago, dito sa may London, England. No? Sagwa lang sang palasyo sang Westminster sa London, England. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yan din ang aton sini pinaka main menu, ang aton sini iyang kasaysayan. Sa sini nga hapon, ang aton sini nga letter sender nagapakilala lang sa nasiling ko na sa code name nga si Puzzle Dazzle. 27 years old, sang Banwa, sang Murcia. By the way, si Margie Tupa Xavier, happy Thursday, Miss Jazz. Thank you so much, Margie. Carlos Luna Mahinay, dila sa Canada. Hello, sir. Good afternoon. Si Sir Leo Vicentino. Good afternoon, Miss Jazz. Okay. Si Chai Sali, kag Choi Ted de la Cruz, suki gid sang Bombo Radio. Yari ng aton sini nga sulat sa sini nga hapon, aton sini letter sender, nagapakilala lamang sakay sa code name nga Puzzle Dazzle, 27 years old sang Banwa, sang Murcia. Ang kasaysayan ni Puzzle Dazzle, yagin true to life story, gini mga kabombo ha, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa code name, no? Nga si Puzzle Dazzle. Palihog lang, Miss Jazz, ari ang akong si matuntun nga ngalan, palihog hindi lang pagbasa ha, sa kahanginan. Miss Jazz, may problema ako karon nga dako. Angot ini sa duwa ka mga espesyal nga mga lalaki sa akong sinikabuhi. Ang una ko nga special guy, amo gid ini siya, Miss Jazz, ang akong siniiya nga naluyagan nga nobyo. Sa sulod sang 3 ka tuig, kag abi ko anay amo naman ini ang akong siniiya nga pamanahon bangod kay ti ara na ina, Miss Jazz, sa amon sini nga mga plano sa kabuhi. Unfortunately, Miss Jazz, ang ini nga lalaki amo pa ang nagahambal sa akon nga palangga niya ako, nga pakaslan niya ako. Pero amo pa, Miss Jazz, ang nagpilas sang akon siniiya nga tagipusoon. Kung sa diin, Miss Jazz, ginbayaan ako sang hinali sang sini nga lalaki. Natingala ako, Miss Jazz, kung nga ang gulpi lang siya na dula. Kung sa Tagalog pa, nawala na parang bula. Ining akong sini nga boyfriend. Siyempre, Miss Jazz, hindi ko na pag-isa-isahon, pero sa prangka nga sugilanon, ang rason kung nga ang ginbayaan niya ako, bangod kay ti ang iya siniiya nga prioridad sa kabuhi, amo ang makaobra, Miss Jazz, dito sa luwas. Nakaibalo na ako ng adaan, Miss Jazz, sa iya sin nga plano. Pero wala gid siya naghambal sa akon nga magapadulong na siya gali sa Manila that time. Kag wala namo nakalakat gid man siya sa abroad nga wala ako yan nakahibalo. Siyempre, Miss Jazz, ikaw nga nabilin diri, grabe gid ang imo siniiya nga nabatyagan nga kasakit bangod sang iya sini nga mga promisa. With all his promises, Miss Jazz. So sa malipot nga pulong ang akon sinikabuhi daw kaangay nga natakluban ako sang kalibutan. Grabe gid kasakit, Miss Jazz, ang akon sining naagyan.
Ni hay ni huy wala gid Miss Jazz. Nakibalo lamang ako sang rason kag kun diin siya nagkadto, sang nagkadto ako mismo sa ila sini nga puloy-an. Sana siling ko na gani Miss Jazz, may plano na kami magpakasal kag wala na ko nahuya nga magpadulong sa ila si balay. Kaya abi ko anay ati, welcome naman ako sa ila bilang girlfriend sa akon siniya nga nobyo sa ila sini nga himata. Amo to Miss Jazz, nagilibion ako sa tubangan sa iya sini nga nanay. Ang ginakabig ko naman gani nga nanay kay palangga niya gid ko. Wa gid siya problema sa amon sini nga relasyon when it comes to our families. Kay ang akon sini nga boyfriend, welcome naman sa balay kag naghulat naman lamang akon si mga ginikanan nga maglisensya ako kay ti ara naman ako sa insakto nga edad nga magpamana. Pero amo ining natabo. Miss Jazz, grabe ang paghilibion ko sang naibaluan ko na nga ato na siya gali sa abroad. In one way or the other, Miss Jazz, naintindihan ko siya. Bangod sa iya sini nga mga plano sa kabuhi. Pero ang hindi ko lang nanamian, Miss Jazz, kay nga ang wala niya gid ako ginhambalan. Wala gid ako nakibalo, out of the blue, nagpa-Manila siya. Diretso na. Si Esrigin obrahan dito sa iban nga pungsod. Kag malawig ang panahon, Miss Jazz, wala gid siya. Ang akon lang kuntani kon alang-alang gid man siya. Kay ti kinanglan na gid man niya maglakat. After sang didto na siya, Miss Jazz, nagapaabot-abot pa kuya nga tawgan nga i-communicate niya ako. Kay ti sa subong, Miss Jazz, ang nga panahon wala man problema sa communications kadamo sa mga available. Pero wala gid. So amo to Miss Jazz nga nagpundo gid ang akon siniiya nga kalibutan. Pero sa malipot nga pulong Miss Jazz naka-move on ako. Pasalamat ako sa akon pamilya, sa akon si mga friends na binigid sa mahal nga makaako. Amat-amat ko na siya nga let go. Although, Miss Jazz, akuon ko ang akon sinagugma nga na-invest para sa akon sa boyfriend sadto, nagapabilin sa gihapon. Amo nang rason ko nga ang nagsulat ako sa imo pangayuan ko sang laygay. Kaysa karon, Miss Jazz, may ara sang lalaki nga nagapangluyag sa akon. Sa prangka nga sugilanon, he is a good guy. Pero, Miss Jazz, ang problema ko, kay ang akon sini nga heart ato sa boyfriend ko. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, samtang ginasulat ko ni ang akon sini nga sulat, nasabat ko na ang lalaki. Pero, bangod kay gusto ko lang, Miss Jazz, nga bubligan man ang akon sini iya kaugalingon nga maka-move on, base man sa laygay sa akon sini nga pamilya ka sa akon sini mga friends, nga hatagan ko chance ang ining akon sini nga bag-o nga suitor, kaningin boyfriend ko naman sa karon. In fairness sa akon si nga boyfriend sa karon, Miss Jazz, natun-an ko na ginman siya nga palanggaon. Pero kung ikumparar sa pagpalangga ko sa akon sinisadto nga boyfriend, nga wala ko kabalo kung kamusta na siya subong. Hanging ang amon si relasyon, wala sang period. Dako gid sa gihapon ang akon si pag-ulikid sa akong sinisadto nga boyfriend. Miss Jazz, apisar nga na sabat ko na ining akong sinikaron nga suitor, kasamtang ginasulat ko na ini, boyfriend ko na siya. Pero Miss Jazz daw, ginalagas ako sa akong sini nga konsensya. I'm willing to let go, pero it hurts. Kung kaisa mag-upod kami, nagkakonsensya ako. Siling ko gani sa kagalingon ko kung tani wala na ako nagdali-dali, wala ko lang ginsabat giliyon ang akong sing nga suitor. Kaya gusto ko lang bala, Miss Jazz, nga malimtan ko na ya sang lubos ang ako si boyfriend sadto. Paliw katagi ako sang lahigay ang tagpadala. Ang iya sing code name sakto gid sa iya, no? Di bala may ara sa Razzle Puzzle, iya Puzzle Dazzle, 27 years old sang Banwasang Murcia. Well, sa imo, Puzzle Dazzle, dumduman ko ang
ambahanon bala ni Haji Alejandro bala, no? Girl, ikakasal ka na ba? Baby, kung mahal kanyang talaga, sige, pakasal ka, sige, pagpatuloy mo na. Panakip butas na lamang ako. Nunduman ko ang panakip butas ni Haji Alejandro, no? Kaya daw, amo ni ang akon si paglantaw sa imo siniiya nga sitwasyon, no? Daw ginibo mo, panakip butas sa imo sini karon nga boyfriend ang nagapangaluwag sa imo. Just to move on totally, no? To be freed sa imo siniiya nga past sa imo sini boyfriend. But, according to you, ara sa gihapon ang imo si paghigugma sa imo si ex-boyfriend. Or wala man, boyfriend sa gihapon kay wala pa nga mo isang sang official gid nga break up. Well, kung tani tuod puzzle dazzle, no? Muni-muni ka anay antes pa man nag-jump into another relationship. Pero since ara na, although nga para sa akon niya, you're honest enough, no? Sa pag-ako nga medyo daw ginhimo mo nga tapalan. Himo mo nga panakip butas sa imo si subo nga boyfriend. Pero amo lang niho, dumdumon mo lang bala. Na sino naghalin? Sino ang nagbiya ang imo si nga boyfriend? Ano ang rason bangon sa iya mga priorities in life? Kag ang pinaka-unfair diri kay wala niya gimpabalo, no? So, is he worth to wait? Nga sa gihapon, i-anhon mo dang imo siniiya nga feelings, no? Sa imo sini nga boyfriend. Better, in order for you nga maka-move on na gid man. Suno pa sa imo, sabat mo lang ni siya mo, bangod kay gusto mo nga maka-move on ka 100% sa imo sini nga ex, no? So, try, no? Puzzle dazzle na. You should not be puzzled. Kaya pwede gid inaiya naton yang madesisyonan. Although it hurts and it takes time, no, to heal all wounds dira nga gingamit niya. Although it's not easy, no, nga maka-move on ikaw. Pero sige lang, since ara na sa karon mahambal naton yang namamangka ka sa dalawang ilog, which is very bad. Hindi dapat. So, ang akon diri nga himuon, puzzle dazzle, antes man ikaw magdesisyon kung ano gid man. Self-check, sino gid ang gusto mo, no? Ato nga wala ka gani gin sapak, wala ka gani gin sa subong, okay lang to siguro kung gid siya nga makalakat. Tani subong yan na siya nakatawag na siya sa imo, no? Bud silingon niya daw gin itsa puwera ka na to. So para sa akon, he is not worth to wait. He is not worth to fight for, no? Ari ho ang nagapalangga sa imo na boyfriend sa karon. So puzzle dazzle, you have to decide not to let him go forever and ever, no? Forget about your ex-boyfriend. Hindi pa man gani ex, no? So periodan mo wala ka mo sang official nga breakup. Ikaw mismo, kay wala naman to siya pakialam sa imo. Wala man siya nakipag-communicate sa imo. Mo silingon, he doesn't love you. No? Kay kung palangga niya ka, no? Bisan ano pa to yang iya sini nga mga prioridad sa kabuhi, hambalo niya ka na, please do understand, no? Kay may mga priorities pa ko. But, ari lang ko nagapabilin sa imong gapalang. Wala gid. Wala kagid gani nga nihoy-nihay gin pabalo. So, he's not worth. Forget about him. In-nurture mo ni ang imo sini nga feelings nga ara na. Siling mo, palangga mo naman ining imo siya boyfriend sa subong. So, nurture it, nurture the relationship, kagkabay pa nga malimtan mo na to siya, no? By God's grace, no? Desisyonan mo kag pangayo ka, no, sa Ginoo sang strength nga malimtan mo siya. Totally erase that boyfriend of yours kag naging naging itsapuera ka. And try to love and nourish sa subong nimo iniya nga boyfriend, no? Puzzle dazzle, thank you so much, no? Sa aton siling nga mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki, no? Kung kamo mayra man sa mga kasaysayan kaangay sini, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info.
Wala kita sa panahon, but before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Mark, chapter 8, verses 34 to 36, that nagasiling sa Ingles nga pulong. It's all about the way of the cross. That nagahambal, then he called the crowd to him along with his disciples and said, amo niyang ginhambal ni Jesus mismo when Jesus was here pa sa isa nga ministry dito sa kalibutan. Jesus said, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. Sa verse 35, for whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me and for the gospel will save it. Sa verse 36, dira naghambal, what good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? Anong taman yung kalibutan with all the karangyaan, fame, 3 Gs, goons, gold, and anong taman na iyakon mapatay kita, isa lang kapisok, kadto kita hindi sa Dios, kundi sa forever nga damnation. Whatever or what good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? Somewhat wake-up call sa aton mga kabombo, no? Nga anytime kung ang kita diri sa kalibutan, ano ang aton sinidriya nga hatagan sang aton sinikabuhi. Let us always remember nga aton man nga balik doon ang aton sini nga spiritual life. Kay umalagi lamang kita diri sa kalibutan. After that, after sang aton si precious life diri sa kalibutan, din kita makakadto. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagyapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang balitang ito ay nihatid sa inyo